We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Hi there, mga puso. Good morning, mga aga. You're watching GMA Regional TV Early Edition. Adlaw kita sa Webes, August 31, 2023. Bisan paano maayo na ang tiyempo, gani madamo ng mga estudyante ang balik eskwela na. Pero sa aton, mga puso, ang ginikanan dira, baba mati anay, hindi magkalipat ha, nga magpadalagin sang payong, kalo, o kung kapote sa aton mga kabataan para siyempre likaw sa pagkabasa sa tiyon nga mag-ulan naman. Ibalong ta na ang mga nagpapangunang balita sa Western Visayas. Ako si John Sala, live dere sa GMA Iloilo Station. Ano naman yung kapuso, Eden Prietas, live na live, higit dere sa GMA Bacol Station. Subukagan, dala sa gihapon naman ng mga dalago ang mga balita kang impormasyon nga dapat nyo mahibaluan bangod local news matter. Tutok na, kaya rin ang pinakauling mga balita sa bilog ng Western Visayas. Mga puso, matapos masuspender sa duha ka adlaw bangod sa pag-inulan, akaga pagbaha. Balik na sa eskwelahan, subong August 31 ang mabumuluto. Harin sa kindergarten, Tubtob Senior High School sa siyudad sa Iloilo. Inimatapos ginanunsyar ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas kahapon ang pagpanumbalik na sa klase. Ginpasalig man sang alkalde ang kahandaan sang PSTMO, PNP kag CDRRMO. Ginapreprahan gid kuno ang deployment sa mga personnel para ipasiguro nga hilway sa katalagman ang mga estudyante. Kadungan sa mga nagbalik sa mga bulutuan subong adlaw ang kapin 102,767 ka mga estudyante sang pampubliko nga mga eskwelahan nga sang Martes pakuntani ang abri klase apang wala matigayon bangod sa malain nga panahon. Nagpanumbalik naman subunga ang aaga ang klase sa pila ka kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo nga nagsuspender sini bangod sa malain nga panahon. Isa sa mga ini ang banwa sang Leganes. Para ini ang pagpanghandaan todo paninlo kag pagpanghimos kahapon ang pila ka mga manunudlo sang Leganes Elementary School pagkatapos kadabahaan ang masobra 30 kahulot klasihan nga iya sang grade 3, 4 kag 5. Nabasa man ang mga libro, modules, pulungkuan kag iban pang mga gamit. Unang mga manunudlo lang gani kuno pamangkuton hindi pa kuntani nila pagpabalikon ang mga bata bangod man sa sitwasyon. Ba-extended, mga kapuso, suspendido sa gihapon ang klase sa tanan nga level sa Bacol City, Tubtubwas, Biyernes, September 1. Ini ang kaundan sa Executive Order No. 50 kaging pagwa ni Bacol City Mayor Alvin Benitez. Busilingon ang mga estudyante ang magabalik sa eskulahan sa Lunes, September 4. Ang deklarasyon ang base sa rekomendasyon ng State of Calamity nga ginaprubahan sang sanggunyang panglungsod sa Bacolod sa session sin kahapon. Sunod sa alkalde, ang tiyon nga hindi magklase ang gamiton para ipanghanda ang mahulot klasihan nga naapektuhan sa malayong panahon. Kabahin sa mga ginapaabot nga magabalik sa mga eskwelahan sa Bacolod City, ang kapin 141,000 ka mga enrollees sa public schools nga gin-schedule magbalik sa klase sa August 21 ukon sa August 29 pa, kuntane. Atop sa mga baliligyaan sang salakyan sa barangay Tagbakaro, ginlupad sang buhawi kahapon. Duha ka tawo na sa maran. Yaring balita ang atong gintutukan. Nagkalatukula pa katop sang duha ka mga establishmento ngayon sa barangay Tagbakaro matapos sa ginlabayan sang buhawi kadungan sang mamunong gaulan. Sino sa nagabantay sa isa sa mga baliligyaan sang salakyan, hinali ilangan nagbaskog ang hangin, kaginlupad ang mga atop. Duha ka makaupod sini ang nakaangkon sang minor nga pilas matapos nga matabunan sang atop. Pag abot niya, inampak niya hindi ang kwa na muno, ang muna atop. Gulpe lang ko, kinulbaan mo ko, siyempre natabunan, hindi kita ko ginatabunan sila kadua mo. Siyam ka mga nakadisplay kaginakayo ang mga salakyan ang na-damage o kung nagasgasan sang natupan sang atop. Baskog eh, gabot ganito ang puste sa piyakta, may tubo pa. Ano pa kita, hindi nga kawayal, hindi nga muno. John Sala, para sa GMA Regional TV Early Edition.
Ginpanindugan sa mga opisyal sa Police Regional Office 6 kag Iloilo Police Provincial Office nga lihitimo ang raid nga ginpatigayon batok sa mag-utod nga baryo sa Barangay Ektabo, Pasig City sang Agosto 12 sa Legislative Inquiry sa House of Representatives kahapon. Nagtambong sa inquiry sa DPRO 6 Director Brigadier General Sidney Villaflor, IPPO Director Colonel Ronaldo Palomo kag relieved Pasig City Police Chief nga si Lieutenant Colonel Aaron Palomo. Yara man ang representante sang pamilya Barrios. Matandaan niya ginkwestiyon ang naging operasyon sa kapulisan kag nagwa ang alegasyon nga planted lang ang ilan na recover ng mga armas luthang. Ginaligar man nga nadulaan pa sang kwarta ang pamilya. Patag sang kapulisan, ilan na sunod ang tanan nga proseso sa raid. Ginrason man ni Villaflor nga bahil sang clearing ang pagsaka sa second floor sang balay nga wala sang witness kag wala pa na presentar ang search warrant. Diri may nakitaan nga kapaltahan ng pila ka mga miyembro sang house panel. Ginkasugta naman nga ipalantaw sa mga congressman ang footage sang body worn camera sa mga pulis apang ini ang ipatigayon sa isaka executive session. May mali po doon eh. Dahil ang isip po ninyo dahil baka mabaril. Mga puso, sa dugang ang mga balita, wala na makapalagyo pa sa kapulisan ng 36 anyos na si Ariel Bareng matapos nga madakpan nga nagapangawa sa isang establishmento sa Barangay 3, San Carlos City, probinsya sang Negros Occidental. Lakip sa mga na-recover sa suspect ang mga cellphone, tablet, mga charger, earphones na masobra 3,000 pesos sa kwarta. Sunod sa kapulisan, ang gwardiya mismo sa establishmento ang nakatabok o kunang nakadakop sa suspect kagilayon nga ginrespondihan sa kapulisan. Gina-background check pa nato ng suspect kung may mga previously ni siyang ginkawat, kung may mga upod ni siya o kung ano nang iya modus. Mga puso, para naman sa aton ng Globalita, 5 ka-migrant, 4 sa mga inima kabataan patay sa separadong insidente sang pagkalumos sa Greece. Samtang sa Pakistan naman, leyon nga nakabuhi sa ginakargahan sining sasakyan, bao nagtugas ang panic. Nakatutok Julius Villacaol. 4 ka mga kabataan nga migrant ang napatay matapos malumos malapit sa Greek island nga Lesbos. Samtang isa naman kababae ang nalumos sa separado nga insidente sa isla sang Samos sa pungsod Greece. Ang mga insidente ang nagluntad samtang ang mga biktima kag ang ila kaugdanan ang tuyo nga magtabok sa dagat nagikan sa Turkey. Ang kabataan ang ginalagipan sang lalaki nga nagaedad sang 8 ka tuig, kag 3 ka mga babae nga nagaedad sang 14 kag 8 ka tuig, subong man isa ka 11 ka bulan pa lang. Ang babae na sapuan nga wala sang pangalibutan kag napatay man samtang ginarevive. Isa ka hamtong nang leon na nagtugas ang panic sa mga tao sa Karachi, ang kapital sang Pakistan, matapos ina nakabuhi nagikan sa ginakargahan sining sasakyan. Ang leon ang ginabiyahe sang ina nakapalagyo sa main road sa tion sang peak traffic hours. Nakasulod pa ini sa basement sang isa ka building. Ang lugar ang gindugukan naman sang media kag pila ka pumuluyo nga luyag makakita sa leon. Pagkaligad sang 2 ka oras, ini nadakpan kag gindala sa Wildlife Department. Julius Villacaol para sa GMA Regional TV, Early Edition. Sakto lang, iniyang sabat ni David Licao ko sa Fast Talk with Boya Bunda sang ginpamangkot kung ano na ini kamanggaranon subong. Reveal ni David mayara na siya karon sang duha ka mga resto sa Molita Lifestyle Center sa Alabang, kagkatipunan Quezon City. Proud gano'n si David nga ara sa mga dugo ang pagka-businessman. For the first time, nakakulab na sa Izeka Vlog si Herlene Budol kagang sexy comedian na si Rufa Mekinto. Kung sa ninangin English teacher ni Herlene si Rufa, may pila ka mga statements in Filipino nga gin-translate ni Rufa sa Ingles. Kaginsabat naman sini ang pila ka mga pageant questions. Nalakip subong ang Royal Blood Teen Stars sa Sunday James Graham Princess Alia Kagaydan Veneracion sa Outstanding Youth of the Philippines 2023. Sa Instagram, ginflex ni Princess nga thankful siya sa award kag nagpromise nga mas magaperform pagdinis ang maayo para sa fans.
Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Nanginsentro sang diskusyon sang netizens sang damlaglang ang Maskara Festival Facebook page nga may 90,000 ka mga followers nga ginapatihan na hack. Na-post sa timelines ang page ang mga clips nga may pornographic content. Sunod nga na-hack ang page sang Cadiz City LGU. Pinakulihin nga na biktima sang hacker ang EB Magalona LGU. Talalo pang doon nga ang porn clips nga na-post kapareho man sa na-post sa nauna nga mga na-hack na page. Nga abala nagkatabo ang mga kasubong sininga insidente. Paano ba na inimalikawan? Ini ang ato tutukan subong nga aga sa Spotlight. Kaya dapat hindi na pag-i-share pa. Mga puso, subungaga ang pagpang-hack sa social media pages nga nagbiktima sang damlaglang sa pinaka-LGU sa Negros Occidental ang tutukan ta sang aton Spotlight. O sa mga puso daton da, ang unang cellphone sa kamot kag wala nagapamisok-misok sa paggamit sang internet. Now, this topic is for you. With us this morning is Engineer Mary Jane Agunase, tagpamuno sang DICT sa probinsya sang Negros Occidental. Engineer, good morning. Thank you for dropping by. Hi. Good morning, Sir Adrian, and good morning to all viewers of GMA Early Edition. Now, let's get it on. The point of our discussion subong aga is that may pila ka mga local government pages yung gin-hack din sa Negros Occidental. These pages are great sources pa man kuntani of information. Sayang! Actually, it's very sad, no? Recently, we heard of about 4, no? Na sunod-sunod na na-hack. And probably, there are also public pages na hindi pa nag-inform sa public. Kaya, syempre, it's a point of vulnerability of that public figure or that public page. Okay. So, for DICT, we really encourage the public, especially ang mga pages na damo followers, nga ang probable cause na pwedeng matabo sa amo na or the cause nga ginahimo sina sa mga hacker is number one, to monetize. Okay. No? Either to monetize as a ransom for the account owner or to monetize as for the unsuspecting victims. Pwede sila ka-solicit or pwede sila ka-post without the public knowing na compromise na gali ang account. Okay. So that's one way to monetize and also, yes, it's a reason sa mga hacker nga personal satisfaction nila bala nga they are very challenged to hack sa mga bigger nga pages. Engineer, what are the programs naman of your organization since hacking? For one, oh, this is a very serious issue. All if not most of us are users of the cyber highways and threats like this. Isa parang so close to home. Yes, for DICT, we have several programs. Ang pinaka-focus namon is to prevent it from happening. Hindi yung, kung natabo na siya, we have our partner agencies, we have the NBI. We also have the Regional Anti-Cybercrime Unit 6. We have Negros Occidental Cyber Response Team located in Anopo. So sila ang mga manage sa mga may natabo na cybercrime. But for DICT, we focus on the programs nga prevention. So we have the Cyber Safe Negrosanon. Okay. It's a training for the public, especially the vulnerable sectors, the young people, nga kung paano nila maprotektahan, how to be cyber safe, how to protect themselves from their online activities, especially on their social media accounts. The same goes for other sectors. We provide training sa mga LGU naton, virtual and face-to-face, we have cybersecurity trainings para ma-provide ang knowledge bala how to prevent this kind of illegal access or unauthorized access. In short, mga puso, this is preventable. Give us some tips naman kung paano mangin safe kita. Ilabi na ang mga nagagamit sang internet sa pagproseso sang ila financial obligations. Sa mga nagapanugod pa lang bilang netizen, mga lolo kag lola, kag pati mga pamatanon. Mga tikang bi engineer, agud hindi makompromiso ang isa ka user. Okay. So damo gid na no, damo kita mahimo. So first na number one nga suggestion naton always is pirmi natin ni mabatian, no? Think before you click. Okay. If hindi mo kilala or you don't know about the link, if that's suspicious, you are receiving messages or links
from people na hindi mo kilala, don't open it. Mm. No? And secondly, you have to really secure your accounts, mm. your social media accounts. For example, on Facebook, mm. Good for Facebook na damo sila security features na hindi lang basta enter ka sa username password mo. You have two-way authentication. Mm. You can always check your activities kung nagalain ang mga post mo or you receive, you are sending messages na hindi ikaw ang personal na nag-send. Yes. You are adding friends na hindi ikaw ang nag-add. Or you can also check on your security and privacy settings of Facebook kung ano yung mga activities na recently mo na ginahimo na hindi man ikaw personal ang nag-imo. You can also check your personal details kung galain siya. Because those are the signs na meron na ikaw na unauthorized access. Yes. So that's the best time nga i-mitigate mo na ang problem before ka ma-kick out sa sarili mong account. Mm. Nevertheless, if you are already kicked out, wala ka ng way makalagin or yes. hindi ka na makarecover mm. on other means kaya nabago na ang details ng account mo, sang hacker, you can always report to Facebook that your account is already compromised. Mm. So Facebook will ask for some verification so that you can validate na ikaw ginman ang owner sang account. We want to learn more on how to become better internet users. Mangin maalam sa paggamit sang teknolohiya. Bukas ang DICT sa mga kaangay ko, kaangay sa aton mga kapuso nga gusto pagid pasang karon ang ila paminsaron kag syempre ihibalo sa paggamit sang internet. In any case that you have any questions or to know more of the programs of DICT Negros Occidental, always open ang office namon beside NBI. So we are on the DICT office near the Lagoon and NBI. Bottom line, one good way to contribute in the aspirations of our nation is to become knowledgeable. And using the cyber highway, agun mapatinad ang aton mga komunidad. Malayo-layo pa, pero layo-layo naman ang nalabota. Halong sa paggamit sang internet. Engineer, good morning. Daso naman. Thank you. Sa dugang nga balita, Super Typhoon Goring nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Apang bagyuhan na nakasulod naman sa PAR. Si Julius Bilakaol, nakatutok. Nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility si Super Typhoon Goring. Ginatawag na inisubong sa international name nga Saula. Nakita ng mata sini 335 kilometers nakatungdan sang Itbay at Batanes. Sa karon, ginausoy sini ang direksyon padulong sa China. Kagabi man, nagsulod sa PAR ang severe tropical storm nga may international name nga Haikoy, kaginatawag diri sa aton sa local name nga Hana. Nakitan sa pag-asa ang sentro sa among bagyo, 1,225 kilometers na sidlangan sa extreme northern Luzon. Dalasin ang hangin nga nagabaskob tubtob sa 95 kilometers per hour. Wala naman sa nabatak nga tropical cyclone wind signal sa bisan diin man nga bahin sa pungsod. Base sa wind forecast sang Metro Weather, usoyon sina ang Philippine Sea sa masunod nga inoras. Pero magapabilin ini nga malayo sa aton pungsod. Wala man ini ginalauman nga magalandfall diri. Buwas, posible magwana ang bagyo sa PAR. May isa pa gid ka bagyo nga ginabantayan sa Pacific Ocean. Isa na ini ka tropical storm nga may international name nga Kirogi. Pero base sa pinakabago nga data sa pag-asa, panorte ang direksyon sa bagyo, gani madubo ang tsansa sini nga magsulod sa PAR. Subo nga adlaw, halos bugos nga pungsod ang apektado sang hangin habagat. Mangin mabalod kag delikado sa magagmay nga sakayan pang dagat ang magpalawod sa tanan nga kadagatan sakop sang Luzon kag Visayas. Subo nga aga, lauman ang pagulan sa pila ka bahin sang Northern kag Central Luzon, Mimaropa Region kag Western Visayas base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Karon sa hapon, maka-experyensya man sa pag-inulan ang iban pang bahin sang pungsod tugas ang habagat o kon indi gani, local thunderstorm. Julius Bilakaol para sa GMA Regional TV, Early Edition.
Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Isang banwas ang uton sa Iloilo sa mga labingan apektuhan sa pagbinaha nga nagluntad sang Martes. Base sa datos ng LGU 22 Gid sa 37 tanan ka mga kabarangayan sini ang nahalitan. Tubdub kahapon, may pila pagani ka mga lugar nga nagapabilin pa ang pagbaha. Kangay na lang sang Barangay Alegre katagahawak pa ang tubig. Rason nga plano sa karon sang LGU nga magdeklarar sang state of calamity. Nga plano ako kay do kalamidad na ginita lang kay almost sa 70% 80% na ang apektuhan sa aton na bilog na banwa, dira kita guro mapadulong kay para at least magamit man kung may istito ba kalamit magamit na sa barangay ang ilang kalamit pa nila. Mga alkalde kag local economic enterprise officer ginahanas kung paano mangin agripreneurs agud nga mapasanyog ang ekonomiya sang ilatag sa mga nasakpan. Ini gitutukan ni Tess Ordales. May kwarta sa agrikultura ilabi na sa pagpanguma. Ini ang mensahe sa ginhiwat nga negosyo sa bayan, entrepreneurship support and development training nga gintambungan sa mga alkalde kag local economic enterprise officers sa nagkalain-lain nga syudad sa pungsod diri sa syudad sa Iloilo. Suno si Executive Director ng Development Center for Future Leadership, dako nga bintaha kung mag-umpisa sa alkalde ang suporta papanaog sa mga mangungumagod magkumpiyansa man sila. Kasi yan naman talaga ang very important that our LGUs becomes enabler of business so that business also can help other people. They also pay taxes. So the more business, the more growth in our economy. Isa sa mga nagpakigbahin sa expertise pag-abot sa negosyo, si Alvin Lacedang, naluyag ang ganyuhon ng bagong henerasyon sa pagpanguma. Kasi bilang kabataan, tayo yung magpupush ng innovation. Tayo ang tutulong na lumawak pa or lumaki yung food production natin. At the same time, no, ibahin natin imahe ng agriculture. It's not old, it's not mahirap. Pwedeng maging mayaman. Tuma naman ang pagpasalamat sa alkalde sa Mahayhay, Laguna, bangod mas naging mathag kuno para sa iya mga pamaagi kung paano maging agripreneur. Kasi po ayoko nang ang mga magsasaka namin ay yung tinatawag na magsasaka lamang, yung producer lamang. Gusto ko ay manage sila kanilang negosyo, maturuan sila ng financial literacy. And of course, kung maaari, ay magtayo sila ng sariling processing. Suporta naman sa gagmay ng mga negosyo ang isa sa mga pamaagi sino kay Mina Akram, agud amat-amat na magsanyog ang ekonomiya sang banmuman o kunsang syudad. Once na they are able to support and really provide yung assistance sa mga maliliit na negosyo, mas makakatulong yun sa lokal na ekonomiya nila. So it's actually give and take, no? The more that you support the small businesses, the more it gives back to the local community as well. Tess Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition. Kapuso, happy anniversary! Salamat kid sa inyo pagpalangga. Kag syempre, pagsuporta, dirisamon sa GMA Regional TV Early Edition. Subungadlaw, tatlo na katuig ang aton Pug of the Night. Iningaton handurawon sa report ni Tess Ordales. Hi there mga kapuso, good morning. You're watching GMA Regional TV Early Edition. Adlaw kita sa Miyerkules. Sa pagbugtaw nyo sa tagsa kaaga, kami ang una ninyo nga nakita sa pagbukas ang telebisyon. Nangin mas masadya, puno sa inspirasyon kag impormasyon ang imbukada sa inyo adlaw o pag GMA Regional TV Early Edition. Kadasig lang, tatlo na kita katuwing mga kapuso. Gaano ba kalaki ang chance? Ako, showbiz talaga to. Na maging kayo din ni In True Life. Yon, ay! May mga istorya nga sa inyo nagapabugtaw. Yung chance. Tension. Oh! Istorya nga nagahatag sa tips kag mga ideya. Mo yung nila best to work hard and dedicate themselves sa sport na napalangga gid nila. Nadiskubre taman ang matahom nga mga lugar sa rehiyon. Butang, nga ini ang perfect gid kung ang imo gusto magpaliwaliwa kag malingaw sa manami nga talan-awa. Sa pihak sang kasubo dala sang pagbanghang kadadlaw-adlaw. Isa man ka-importante nga recipe sang kadalagan ang mindset. Ang pagpati nga aton masarangan ang isa ka sitwasyon. Subong nga mas ginagabuhi na nato ang importansya sang dalagong nga mga balita sa rehiyon
Kabay pa ang gaugda ninyo kami gihapon, mga kapuso. Kada alas 8 sa aga, ini ang GMA Regional TV Early Edition. Congrats sa aton, John, mga kapuso. Hindi manigaring atungod sa internet. Nagdasig ang tanan sa aton palibot. Pareho sang ginahambal ta nga ang mga impormasyon. Yara na sa puntas ang aton mga tudlo. Matuod na Adrian, pero dapat naman panumdumon nga hindi lang kaayuhan ang dala sang teknolohiya. Sinuugani sa American author nga si Noam Chomsky, like most technology, the internet has mixed effects. Nakita ta naman ang mga viral posts sa social media nga nanging negatibo ang epekto sa pila ka tawo. Kag isa pagid sini, amo ang pagpanghak nga nagaluntad. Gani ang abiso ta sa aton mga kapuso, mangin mahinalungon sa aton ginahimo sa internet. Maraming salamat sa pagtutok diri sa amon sa GMA Regional TV Early Edition. Updan nyo kami halin Lunes, tugda Biyernes. Mahimo ninyo malantaw ang aton nga episode sa www.gmaregionaltv.com kag mag-subscribe sa aton official YouTube channel, GMA Regional TV. Ako si John Sala. Kago naman sa Irene Prietos, bugos niyo puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.